Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, may kaangtanan sa iya nga trabaho o kung ginpatay sang NPA. Ini ang mga anggulo nga natutukan sa karon sa Pontevedra PNP. May kaangtanan sa pagpatay sa ila kaupod nga pulis. Samtang alkalde sang Banwa nagbando sa mas madasig nga investigasyon. Yaring report. Naga-exercise sa reclamation area sa Pontevedra sa Mayor Jose Maria Alonso kaupod ang iban pa nga mga pumuluyo sa ginali na lang nga gintiro sang lalaki nga naka-face mask kag nagasuksok sang hood sang jacket si Staff Sergeant Ildefonso Kasugod mga alas 6 ang aga kahapon. Nakibot na lang ang alkalde sa makabati sang lupok. Ara sila sa likod ko. Dason? Sa likod ko, tapos paglupok, nagbalikid ko, nakita ko tumba na siya. Wala man sa Mayor, ikaw, wala ka man gintandog, wala ka Wala. O silingon ang tuyo lang gid niya is that ang unang tunga pulis. Amo lang tunga pulis. Siya lang siguro, kaya wala kami ginanugin tanan. Oo. After ya pagtiro, kuano na yon, nag-backface ang tao, kag naglakat na siya. Ang pulis lang ang tuyo sang gunman nga nag-angka sa motorsiklo nga nagahulat sa iya kag nagpalagyo. Ginmando na sang alkalde ang marasig nga investigasyon sa paghatag sang hustisya sa pulis nga tumandok man sang Banwa. Suno sa hepe sang Pontevedra PNP nga si Captain Hansel Lumandas, may kaangtanan sa trabaho ang isa sa mga anggulo nga ilang ginalantaw kay intelligence officer ang biktima. Posible, may kaangtanan sa mga kaso sa illegal nga droga kag panahor nga iya ginauyatan ang motibo sa pagpatay sa iya. Pero isa man sa ilang ginatun-an ang posibilidad nga NPA ang nagpatay sa pulis. Pagka-pulis niya, pagka-intel operative niya, baka lang, may nasagasaan siyang tao, binalikan siya. Another na angle is, of course, diba? Pag sinabing pinumba yung pulis o yung sundalo, ang pupasok sa isipan, NPA agad yung tumira sa mga Sparrow unit ng mga NPA. Sunod naman sa Acting Brigade Commander ng 303rd Brigade nga si Colonel Michael Samson, sa ila inisyal nga paglantaw, hindi NPA ang may kahimuan sa pagpatay. Pero wala nila ginadula ang posibilidad nga Sparrow sang NPA ang nagpatay sa pulis. Ila na lang nga ginapangabay nga malubad gilayon ang kaso para maklaruhan ang tanan. Sa karon, nagalikaw na lang anay ang alkalde sa pampubliko nga mga lugar para man sa iya nga seguridad.